Time, las 4:30. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes, petsa 18 na bulan sang Agosto tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal pagpartisipar sa mga LGU sa Maskara Festival. Wala problema suno kay Gobernador Lacson. Councilor Espino nagsuwestyon magtutok sa isa ka lugar ang Task Force on Spaghetti Wires. Ikadua nga engkwentro sa syudad sang Gihulngan nagluntad naman kahapon. Driver sang food catering services nga ginbungguan sang hubog nga driver sang motorsiklo o motorsiklo nagapabilin sa custodial facility sang Police Station 3. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Organized ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Sugar Regulatory Administration kasunod sang resignasyon sang mga nagapanguna nga opisyal tungod sang nagkontrobersyal nga sugar import resolution. Suno kay Presidente Marcos, tuyo sang reorganisasyon ang pagpayo sang sugar industry sang pungsod nga mahimo matapos antes ang katapusan sang simana. Dugang pa ni Marcos nga tuyo man sang tikang agud may balan ang supply sang kalamay sa pungsod kag kun bala kinhanglan ang importasyon o kun hindi. Ang anunsyo sang presidente nagwa kasunod sa pag-resign sang tatlo ka mga opisyal sang SRA malapit isa kasimana pagkatapos natabo ang hindi otorisado nga pagpirma sang sugar import order. Mayo man niya nga balasahon tang SRA pang-isinan ang pila naton ka mga opisyal tinahanglan islan sang inabalang makasangkol gid kag wala naga-itriber sa wala mando sang chairman o kon presidente sang pungsod. Tinahanglan balasahon na gidman. Pagi sa pagbalasa, may balaan naton kung ano ang nagakatabo dira sa sulod sang sugar administration. Kinahanglan ang magapungko dira inang may ihibalogid. Kinahanglan gibala nga mag-import, kulang gibala sang kalamay, o kon base nagakatabo naman ang hoarding sa mga trader sa pungsod Pilipinas. Ang pagbalasa, ang pagkakas sang pila ka mga nagapungko nga opisyal makahatag ini sang pagbag-o sa administrasyon sang aton sini kalamay para mahibalaan ta kung bala pwede ka-import o kung hindi. Import kita para hindi man matamaan ang aton mga sugar planter. Kinahanglan may balanse siya. Kulang kita sang kalamay, 300 metriko tonelada, gibala ang kinahanglanon o kung mas manubo dira para matabun-tabunan lang ang kakulangon sang kalamay sa pungsod Pilipinas. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na. Morning sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Malabutan, sang signal sang Action Radio
malibot na kita sa siyudad sa Bacolod. Aber, tutukan ta ang aton sini mga dalanon, merkado, kag iban pa pagi sa observation report sang aton sini patrol. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon na Fred, good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Ang laragway karon sa pila ka mga dalanon diri sa syudad sa Bacolod masyado ka tawhay. Sibot kami ni Aksyon na nani kagina Aksyon Fred kay damo sa mga tao sa Bacolod City Public Plaza. Kuha ni sila Aksyon Fred, sabi ko na ito mga patian ganito Aksyon Fred nga gina-inform, no? Antes mag-duty. Dugay-dugay pagpalapitan mo ni Aksyon nani, okay na, amat-amat na sila sa pagpaninlo. May mga ganit nila estilo nila Aksyon Fred nga i-meeting sila for the meantime. After sang meeting, i-equip lang bala. Pagkatapos nila ma-meeting, ara na, paninlo sa bilog nga Bacolod City Public Plaza. Antes naman sila mag-silo sa ibang portion sa ila tagsa ka mga area of assignment. Subong sini ang patrol passing through sa area sa dalan sang Rizal Action Fred. May pila na kita ka mga kauturan, mga taxi ang standby along sa Gatuslao, ang iban diri man sa area Action Fred, no, sang dalan sang Rizal Gahulat, hoping makakuha pa sa mga pasahero, no, subong kaagahon. Ang pila naton nga mga kauturan nga temprano pa nagabiyahe amo ang mga kuan pala Action Fred, mga tricycles sining aga. May pipila pa lamang ka mga jeepney o kung mga salakyan di pasahe ang nagabiyahe na Action Fred sining kaagahon. At least maayo ni kay makitanda man nga temprano pa sa aton sining mga kauturan nga makalakat Action Fred. Now, istorya kami ni Action ani nga base naman sa dason nga semana Action Fred. Manubo naman ang presyo sang gatong kay medyo mayad man ni Dantawon ang Caltex gani Action Fred. Subong agam presyo sa nga ila sini nga crudo 72 na gid lamang ang gasolina is 69. Now ang iban diri nga mga makabig tabalang nga mga baraton nga klase kuno nga mga fuel gas stations ang iban diri Action Fred is 68 pesos. May ara man 66 pesos iya sang total. So mayad ni siya sa mga kauturan tang at least amat-amat naman lubo ang presyo sang gatong. Sa silingtan ang ibang tanga mga kauturan, mga street cleaners ang amat-amat naman, no, sa pagpanilhig, sa pagpanindo sa pila ka mga major roads, especially sa aton sa National Highway ang dalan sang Lacson Action Fred, no. So far amo ni ang pila ka mga observations sa patrol sining kaagahon sang nasiringtan na masyado katawhay ang dalanon sa syudad, pero hindi niya garantiya nga magpinagusto kita sa pagpadalagan o madasig nga pagdalagan santag sa ka mga salakyan. Ang importante diriya ang pinaka the best kung gadala ka sang motorsiklo, hinay extra nga paghalong agon malakaw kita sa disgrasya. So para Aksyon amo ni ang pila ka mga sitwasyon sa dalanon sa syudad sang Bacolod. Sa aton sining mga kauturan, sining kaagahon, dapat gid pangapi, no. Sa inyo pangapi, gamita ari ginasuggest ko sa inyo ang Santon Plus Herbal Coffee Mix. Amo ni ang
aksyon na nikiraw, ini sa aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:40 na madmad na kamo adlaw ron. Bauna gid sa linyada si Milili Oligo kag si Manjo Arnijo gamonitor sa Hisosa Heights, Estipania. Tamyaw ya si Diana Villanueva. Si Robe Ardiente de la Luna. Morning, monitor kami Lubik ni kag Robe de la Luna. Kay Doy Arthur, good morning man. Sili ni Milili, Tamyaw Yamam Banisa, Star kag Doc Matmayo, Jinke de Alagdon, Noel Amar kag Alex Montisa. Si Cathy Bear, upod naton karon nga kagahon, si Jure Monteliano, good morning, Primigid, naga-monitor halin sa Vista Alegre. Taga Vista Alegre, good morning. Kay Cesario Duran Paslon, good morning. Kay Ana Sinoro. Kay Roming Estrabon Hidalanga sa Barangay Talaban, Himamaylan, good morning. Kay Mary Grace Eugenio Permen, subong man kay Marilo Beltran Caminto, nagaupod man sa aton karon nga kagahon. Kay Huma Lumina, dira kay happy 53rd anniversary ko siling ni Ana Sinoro. Salamat gid. Si Mon Lisay, ara man siya morning, gamonitor ko di sa Hinigaran. Sige, good morning. Kay Melvin Peñapel, good morning man. Kay Abner Estrabon, morning, monitor ko di, Sambag, nagapangape. Kay Armando Gabang, gamonitor kami sa imo programa. Salamat gid. Ba si Jinky de Alagdon na rin na siya. Good morning kuno kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Star Mayo kag Doc Matmayo, Noel Amar, Alma Uligon, Christine Manalo, kag tanan niya nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Kay Yancy Dilermente, good morning man. Tamyaw ko pamilya Dilermente, nagamonitor sa Newcastle, Australia. Bataga Australiada, good morning. Kay Richard Malayang, monitor kami di sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Dira kay Jane Aminyon Kabunsol Alvarez, good morning. Kay Evelyn Sinaon, gamonitor si Nanay Banjelin, kag sumuman Lani Hulagay, Sangpurok Gaisano, Barangay Alihis. Good morning sa inyo. May lang nga pag-monitor, tagsagid kakagahon. Kay Judge Nap Diamante, gabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos, kag Bob Rancia, good morning. Si Toto Raul Alibuga, galadlad nga napamahaw muda. Kay Roy Marino, kay Pare Rimias Arroyo. Dira sa Balulan, bago kay Ana Diaz, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayon gihapon, alas 9. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years.
Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga daon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog,
Ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang naman 200 kilometro na sidlangan sang Tugigaraw City, Cagayan. Habagat ang nagaapekto sa Northern kag Central Luzon. Ang Western Visayas lakip ng Negros Occidental kag syudad sang Bacolod maka-eksperyensya sang bagal-umon nga langit may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang habagat localized thunderstorms. Kasarangan nga huyop sang hangin, gikan na bagat na nakatungdan ang mabatyagan sa isla sang Negros, kag ang baybayon may kasarangan tubtob, may pagmulumadlos nga pagbalo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na. Ba, si Senador Crespo inigo man sang COVID? Ba, ho. Sige pagali ang labutyar sang COVID-19 sa bilog nga pungsod sang Pilipinas. Kay Jose Mongcal Torilla, good morning ga monitor sa Binalbagan. Dira kay Lunel Berhet sa Puten. Tamyaw ya kuno ang mga manunudlo sang Abis 1, Berhet kag Mabakyaw family. Suman kay Joel Salcido sang Makati City. Kay Jost Salcido, good morning. Kay Imbong Joe Campo ga monitor upod kay Kapbito sang Maaw, good morning. Kay Connie Laparan, tamyaw ko pamilya Laparan, Labanigo, Turbila kag Esparida. Gatamyaw Connie Laparan sang Don Salvador Benedicto. Sige, morning ko no kay Boss Lito Baba, Henry Kagjuan Samura, siling ni Milili Oligo. Good morning da sa inyo. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Ang pambansang vitamin D3 nga ginasaligan sa mga medical doctors sa patag sa prevention sa mga lifestyle diseases kag pagpasak. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwag kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo,
katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kun ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kung mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang Partisipar sang LGU sa Mascara Festival, uy, wala ko no problema. Suno kay Gobernador Lacson. Balita Kapitolyo. Detalye upod kay Action Art. Tayupon. Action Art. Good morning, Action Fred. Wala sa nakita nga problema. Ang lokal nga panguluhan sa nga probinsya kon collaboration o kon pagpartisipar sang mga LGU sa natalan nga Mascara Festival Celebration sa bulan sang Oktobre. Suno kay Governor Eugenio Josibong Lacson, apisar nga wala pa siya sang formal nga imbitasyon nga nabaton gikan sa talatapan ni Mayor Albi Benitez. Madamo naman nga mga LGU nagpakita sang interes nga magpartisipar. Dugang pa ni Lacson, wala man sang problema ang pagbukas sa mga booth o kunda pavilion. Ang importante nga ini sila ang mayara lamang sa nagakaigo nga pondo para sa amo nga aktibidad. There's so much media hype already, with regards to the participation of the province Mascara. Okay, it's just that I've not yet received an invitation from Mayor Albi. But then again, you can already see naman the enthusiasm of the other LGUs now willing to join the Mascara Festival. Hopefully, they still have a budget for that, no? Because I don't think anybody budgeted for Panaad Festival, di ba? I hope they can find, sources for them to open their booth or their pavilions in the celebration of Mascara. If they signify that they will open their pavilion, by all means, we will allow that. No? Again, this is, I guess, part of the collaboration of the province and Bacolod City. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Art Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Dali lang, kapi-kapita na ya. Ang Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract,
amo ning imnanyo kay gapangapi na kamo healthy pa kamo. Gin research ginini sa Estados Unidos na diskubrihan nga kun berde pang kape porte ka powerful sa iya natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-trap dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa.
Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung driver sa food catering services nga ginbungguan sang hubog nga driver sang motorsiklo nagapabilin sa custodial facility sang Police Station 3. Police Balita. Detalye pod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report ng Bacolod City Police Office, patay ang birthday celebrants nga naghiyawat sa iya birthday sa tong Martes nga adlaw matapos maaksidente ang nasakyan nga motorsiklo Martes man sang gabi sa intersection sa Transaksyon Mandalagan, siyudad sa Bacolod. Kung yung Fred madumduman, ang napatay nga gwardya nga nagasaulog siya sa nga birthday sa tumatis nga daw, gintrala sa kay John C. Doroteo, 28 anyos, tumandok sa Barangay Campo Santiago, siyudad sa Sagay. Pinaso naman Action Fred, kag luwas na sa Kataragman. Ang angkas ni nga si Mary Ann Ponsalan, 27 anyos, pumuluyo sa Barangay 17, siyudad sa Bacolod. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Police Captain Armelin Vargas, hepe sa Police Station No. 3, may kadesigon ang daragan sa motorsiklo ni Doroteo nga wala maka-apply sang preno kag nakabunggo sa nakadulog nga food catering services nga isa ka canter. Sulok kay Vargas, yara sa custodial facilities ang driver sang canter nga si Kinsley Ruhunan, 22 anyos, pumuluyo sa Iroreco Subdivision, Barangay Mandalagan, sining siyudad sa Bacolod. Dugang pa ni Police Captain Armelin Vargas, Action Fred, nakainom ang biktima sa matamo ang aksidente. Bali, ang driver sa cancer na nakadetain sa gihapon diri sa stasyon, waiting nga matapos siya ang regulatory period. Samtang ato nga biktima naman sa Cambodia. Bali, nga ato nga driver sa cancer, according sa iya, naka-full stop siya sa traffic light ang Blaskubangan sa Lopez, Mandalagan. Ang traffic light is naka-stop. Hindi nga ato nga motor, halin siya sa direksyon, halin sa Talisay, pakagto diri sa pasulod sa Bacolod, nagahagunos siya ay nakabunggo sa ato na cancer. Madasi ngayon mapagpadalagan kay nagalaga siguro makasunod sa signal at pang nakabunggo siya sa likod ng cancer na ini. Yung nag-rider sa ato na biktima, kasi pa-rider, yung sa mga babae, nga lumipon siya mga babae sa motorclub, nakainom sila halin sa Talisay. Sa ginahambala na ganing niya na magpulido na, kaya nakastop at pang sige-sige, gina mo na nga nakabunggo sila sa cancer. Sabi, maswerte, ini natin na rider, no, kung
sila nagasunod sila nga cancer sa likod. Wala sila nalapakat na nakasugod sa ugalog sa cancer. Ginapatan sa isang medical first aid. Police Captain Armin Marigas, Hepe sa Police Station number 3 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Magbarang report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:15 na. Kay Aida Alunanda, good morning. Kay Ruchel Evangelista. Sa asawa ko nung si Annalyn Evangelista, gamonitor man si Vergara Hieronimo, na tamyaw ya si Erlinda Perez, kay Andes Perez, kag Kamala Lakbanis, ang purok Taytay, Barangay Mabini, Valladolid. Kay Chow Estrabon, good morning. Kay Billy Albay, good morning man. Tamyaw kumigo ko Jack Gonzales sa SRA Compound. Sa Barkit Tribe na, good morning. Kimpo Yolo, Ardong Yulo, Antonio Villanueva, Antonio Yulo sa Binalbagan. Always good, naga-monitor. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:15 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang oxygen nga ara sa Dr. Pinoy Squalene Capsule amo ang may pinaka-powerful kag primary role para sa aton ikayong lawas sugod ang tanan nga proseso sang aton metabolism gina-regulates. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad San Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo
Now sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran. I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hanggang Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 19-6. Una nga bula resulta, 19 kag 6. Second draw, 14-23. Ikaduha nga bula resulta, 14 kag 23. Third draw, 9-33. Ikatatlo nga bula, 9 kag 33. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 645 kita ang jackpot 60,179,312. Ang jackpot 60,179,312. Winning combination in any order 15, 11, 1, 44, 22, 4. Resulta sang 645 15, 11, 1, 44, 22 kag 4. Sa ilo kita, 655. Ang jackpot, 79,131,972. Ang jackpot, 79,131,972. Winning combination in any order, 8, 37, 42, 17, 33, 23. Resulta sang 655, 8, 37, 42, 17, 33 kag 23. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na morning da. Kay Inday Blasa, kay Idilaos kag Nanay Isabel San Victorias, nagamonitor man. Sige, kay Julpa Caritatibo, Tamyaw ko Bindol Family, Rolando Colot Caritatibo, Julpa Caritatibo, kay Komare Chiche Pagsugiron Makilan sa Barangay Robles, La Castillana. Kay Junalin Ninyal Di Crepito, tamyaw ko kuno si R.R. Joy kag Julius Edgar Sipida, Silis Jan, Dexter Kit Macariula, Karen Guzman, Lager Di Quilla, Villanueva, Bilyo kag Subongman, Nipunan nagamonitor adlaw-adlaw. Kay Rodrigo Pritz Aranita, good morning dira sa Bago City. Kay Maribik Jugan Talavera, good morning man. May lang nga pagmonitor sa Sinda Tabayag kag Liog Tamyaw, sa mga tagabayag nagabugtaw tapas kun ala may morning. Kay Sara Reyes, good morning man, gamonitor kami diya. Sa La Carlota, sa MFA utol ko da sa Lagrana, sa Pilar Family, nagamonitor man. Ba si Elizabeth Gamala ari siya, morning sa Malacca Kagamala Family, likewise kay Merly Bailon, Ilario and Family sa Barangay Maaw, Bago City. Nagamonitor man ko sa Aksyon Radio. Kay Re o kon Ray
Oh, sige, salamat gid sa panamyaw. Kay Mary Joy Victorino Flores Makawili, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Mamangkot lang ko sa inyo, may asma ka bala? Wala untat ang pag-ubo mo? May pneumonia ka? Bronchitis? Lala bala? Action Radio Number 1! Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansi kag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy to. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko nili ini nga station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo gid sa akon bilang isa ka full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpalakati sa Action Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Kupon. Ako si Rex Cantong sa Action Radio Bacolod. This is Action Wilma Antofina Sugaton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan? Tata Tiding. Tapos ano may nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Namatatlo akong Leader! Uy! Medic! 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 Leader! Uy! Medic! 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 Bangod siyang nagluntad nga kudita sa What is the frequency of DYEZ Action Radio Bacolod? 684 has been part of the Negrenses and Bacolod Norms. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning, until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ, Action Radio Bacolod, traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarera de La Carlota in the 1960s. This small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs. First, ang na-encounter na mga problem sa relationship, wala man problema between sa mga empleyado diri. Pag-gather sa informations daily, muna siguro main problem namon in how to deliver to entertain sang mga listening public, mga listeners, kung paano ina i-deliver kag matagan sang kasulbaran man In the national arena, Action Radio Bacolod received various recognition in the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas or KBP, receiving the most coveted Dove Trophy as the best provincial AM radio station in 2017. The station and its personnel were also recognized in the annual Gandingan Awards of the University of the Philippines, Diliman in 2020.
Furthermore, several news personnel of Aksyon Radyo Bacolod received appreciation for their meritorious performance in the annual Globe Media Excellence Awards or GMEA. Majority of the news and public affairs program of the station were also recognized locally in the annual Tingog kag Handurawan Awards by the KBP Negros Occidental Chapter. Modesty aside, for 3 consecutive years, Aksyon Radyo Bacolod's personnel were awarded as icon of radio in Negros, namely Aksyon Boy Duran, Aksyon Fred Salanga, and Aksyon Eddie De La Fuente. Aksyon Radyo Bacolod was also named as AM Radio Station of the Year by the University of St. La Salle, Bacolod. Aksyon Radio Bacolod is committed, no? Because nagapati kami na ang broadcasting is a lifetime process. Sige ba kami learn every day kung paano kami makadeliver din sa gusto, di lamang sa balita, kundi ilang real public service nga mong mahatag sa among matang. And above all, yan ang Radio Bacolod, ang among commitment, hindi lamang sa news, hindi lamang sa public affairs program. As head of the Operation Tulong Task Force, madamo kita sa nabuligan nga nagakinahanglan sa financial support, mga naga-hospital, ngaway sa inyong bayad, paagiman sa bulig sa among mga listeners. Nabuligan nato ina sa mga medical mission kag other programs sa idalom sang Operation Tulong Task Force. Damo kagin ma-learn sa miskan sa ano nga butang, no? Miskan sa imo nga physical, emotional, nangin sa mentally mo nga panghuna-una, naghatagid sang kinaalam ang Aksyon Radio. Pag amo man mabinuligon gid sila kay kadamo gid sang mga ginhatag nila sa amon nga mga pagpakamaayo no nga halin sa Ginoo. Sa nagapasalamat kami sa Ginoo nga gingamit gid ang Aksyon Radio sa amon nga kabuhi. All Councilor Espino nagsuhestyon nga magtutok sa isa ka lugar ang Task Force on Spaghetti Wires. Balita City Hall. Detalye sinyo po kay Aksyon, Dale Salazar. Aksyon Dale. Baytag aksyon na Fred, ginasesyon ni Bacolod Councilor Al Victor Espino nga magtutok ang Task Force on Spaghetti Wires sa isa lamang kalugar sa pagpanghawan sa mga kable nga wala na ginausara. Ginpahag na Espino nga luyag sini nga magtutok ang Task Force sa kalugar para makita ang epekto sang sini nga kampanya. Ginihemplo aksyon Fred ni Espino nga sa mayon sang downtown area mayara sang operasyon sa Dalan Lozariaga, mayara man sa may Dalan Araneta o kung nagalumpat-lumpat ang ila sini nga pagpanghawan. Bangod sini karon nga daw Webas Action Fred, magapatigayon sang consolidation meeting ang task force. Kaupod man si Attorney Carol Joseph Chu, ang secretary to the mayor. We will want to focus on certain areas para makita nato ng epekto rather than malumpat-lumpat na bala sa area. Unfortunately, kita ma-receive reports nga nag-aayo bala sa certain area, so nagalaktak. Nabatian si Bacolod Councilor Al Victor Espino. Life Extension Vitamin D3 mga kaaksyon na proven and tested ang epektibo sang Life Extension Vitamin D3. Dako nga mabulig nyo, Aksyon Dale Salazar, una sa Balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:33 na. Kamusta sa kapihanda? Badugay kung wala kakadto ba? Kay may ginabulubatyag kita eh. Pero sigurado ako si Munsing Syukon, si Joel Perido, si Parecano Rivera, basi gapit man na, si Roger Aguirre, si Bibitan, si Gilbert Carion, si Mayor, si Parinjisi Sindico, si
Kisa ginapabot-abot na tonda si Bida Tumbos gaapit ba dira sa kapihan, pero minstead ya si Boy Bala, si Dot Sulibin, si Monet Rujas, si Nilson Distrito, si Diok Torres, si Larry Benitez, si Pare Ed Tiangson, si Maral, si Billy the Kid Caro, kag Jimmy Candelario. Sigurado ko yang permanente dira sa kapihan. Kay Mary Joy Victorino Flores Makawili, muning kuno kay Mamaya Mary kag Papay Robert Flores sa barangay Carolan, Kabangkalan City. Dira kay George Madrid, good morning, sa siyudad sang Cadiz, gamonitor siya. Pamilya Pahardo, kag si Randy Agapa, nagapangapi. Good morning kay Sara Sabilia Caridad, Subdivision, siling ni Ana Sinoro. Si Jose Erson Lapini Gonyo, good morning from Stonehaven, Granada. Kay Sinika Mahilong morning man kay Dodge Dalida ko no, kag kay Perla Dalida. Mabalik ako pagkatapos ini. Sample Plus Gold. Ako gali si Shirley. Permigid akong ginatubuan sa mga hubag-hubag. Naghambal sa... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang pinayakang PNP. Klaro ning ang misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason.
May malapad kag korte heart nga dahon, kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical? Aksyon dyan, ikadwa nga inkwentro sa syudad sang Gihulngan, nagluntad kahapon. Detalye sini upod kay Aksyon Jan Diaz. Aksyon dyan. Nagluntad Aksyon Fred ang ikaduhang engkwentro sa syudad sang Gihulngan kahapon. Diri naman nga sa area Subong sa sitio Cantayson, Barangay Maniaca sa syudad sang Gihulngan. Sunod diri kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commanding officer sa 303rd Infantry Brigade. Ini engkwentro ang nagluntad tak na 9:30 sang aga kahapon, Agosto 17. Kag naglawig lamang sang 5 minutos ang pagbinayluhan ay isang luthang. Dugang padari ni Pasaporte, nakaengkwentro sa 62nd Infantry Battalion sa Philippine Army, inig 5 ka mga miyembro sa Central Negros 1 sang Communist Party of the Philippines New People's Army. Nga Aksyon Fred nagpalagyo matapos na nagluntad nga engkwentro, tanilikdan man nga nadlaw sa area sa Barangay Trinidad sa Muman nga syudad. Sulod rin kay Pasaporte, mahimo nagsipak ang ibang mga kaupdanan sining nga mga nakaengkwentro sa militar kahapon kag iban daan diretso sa mga kaiping nga barangay. Sulod rin kay Pasaporte pa, ini nga pagkakita nila o kung pagkasugata nila sa mga rebelde, kadakip inigyapon sa ginpatigang hot pursuit operation sa mga militar nga ginbando sang higher command pagkatapos sa nagluntad nga engkwentro sa Barangay Trinidad, Gihulngan City. Na-recover naman dito sa encounter site ini isa ka 3.5 Magnum revolver, isa ka backpack kag personal nga kagamitan sa mga rebelde samtang sila kung hindi nagkarabilin Aksyon Fred samtang sila man ang nagapalagyo. Wala naman sang pilawson sa bahin sang tropa sa mga militar, pero ginapatihan rin ni Pasaporte nga may isa nga pilason sa bahin naman sang CPP-NPA. Sa totalan nga mga kaaksyon sa mga mahilig na magigop sa mainit nga kape kung kaagahon, basta kape. Isa lang ang aton ginaindor. Aksyon Jan Diaz, so nasa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:42. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na sa sigurado. Daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh no! Sana all. Daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radio Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radio Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon.
Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panapton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginapatyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi.
isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, priso sa police station number 3 ining ginaligar drug pusher matapos na dakpan through bypass operation kapon sa Barangay Bata diri sa syudad sang Bacolod. Ining na aresto ang ginakilala kay Jomar Calderon alias Tata, residente sang Purok Sawmill 1, Barangay Bata. Nausunod diri kay Police Captain Armelin Vargas, si Calderon ang ginakabigman nga street level individual kag naaktuhan gauge sang police operative nga nagbaligya sang illegal nga droga na sa pagpangusisa man sang kapulisan na recover sa iya ining 7 ka plastic sachet sang suspected shabu ginabulumanta na 10 ka gramo ang kabugaton. Si Calderon ang nahunong karon sa custodial facility sa police station number 3 kag nagapangatubang sa duha ka kaso paglapas ang Republic Act 9165 kun ang pagbaligya kag ang paghupot sang illegal nga droga.
Report sang patrol ginadulong sa inyo sang D3 Bayo. May power combination sang by ang kabulig mo batok sa ilan at bubukag trangkaso. Gikan sa patrol, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:54 na ginapahibalo nga ang Federal Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation isa lang ini sila nagatanyag sila sang mga masunod: ATM kag bonus loan, SSS kag GSIS pension. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katingdalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma.
ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Philippine Standard Time, las 5:59 na, standby na. Sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1, upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!